Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:28. Mayong hapon sa ato mga pinarangga ng mga tagpalamati. Welcome sa panibagong edisyon sa programa This is My Life. Adlaw kita sa karon sang Martes, Mayo 4, tuig 2021. I will hear from heaven and forgive. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga nakatutok ngayon sa siningatinion? Ang iban ti halin pa kakainas ang kaagahon na tubtub man sa subong iyang nga mga inora. Ilawin na gina mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa ka mga transistor radio. Mayong hapon dira sa inyo. Kag syempre sa mga ka-aksyon man naton nga naga-monitor via Facebook Live. Mayong adlaw. Kaya ti may subong ang iba natin nga mga ka-aksyon nga nakatutok via FB Live. May arada nagalantaw nga outside the Philippines. Hindi ko ma-sure kung ano to oras subong sa ila. Good day na lang ina, mayong adlaw Sige sa mga ka-aksyon naton nga nagapahuway-huway sa siniya nga tinion. Ang iban nagapatunaw-tunaw sa ilagin kaon. Ang iban nagapahuway-huway kay piyong-piyong danay kadali kuno Antes man nga magbalik sa ilayatag sa ka mga trabaho. Sige, ano bala mga dapat natin istoryahan sa subong iya nga hapon. Pero antes, anay, kita sa aton iya lakat sang panahon. Ay ang kapaang sang shampoo, do ma-feel tagid no? Okay.
kapaang sang tiyempo sa karon ang aton iyang mabatsyagan bagod man sa sige sa gihapon ang mainit nga panahon, no? Ang kapaang sang tiyempo, that's why nga sa aton man or base diri sa ginpagwa man nga forecast sa pag-asa, ang easterlies mo sa karon iya ay nagaapekto sa bilog iya nga pungsod. Ang Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya sa karon sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin. Ika na sidlangan aminhan na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan iya nga isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan naman ang pagbalod. Kaina si Haring Adlaw nagbutlak las 5:25 sang aga kag ili naman na magatunod las 5:56 karon iya sa kasisidmon. Ang temperatura yara ga range sa 25 to 32 degrees Celsius. Standby sa aton nga mga ka-action kay dugay-dugay kaya kita sang ginabantayan nga isa iya ka report. Mangin kaupo dira naton karon ang aton man iya nga patrol kung ano man ang kaundan sang iya sini iya nga i-report, no? With Action John Diaz. So, standby lang dira sa aton nga mga ka-action. But anyway, since nga wala pa man, diri kita anay sa aton iyang mga imbukada bala. Ang aton nga pagka-istoryahan sa subong iya nga hapon. Pero pasensya gid sa tingog ko, ha? Do medyo hindi ko maintindihan ang tingog ko sa buong. But I hope nga maintindihan nyo lang na. Sige. Diri kita anay sa headlines naton from the National. Unahon naton ining nagwa naman bala nga report or liwat nga naungkat nga report angot sa sining issue sa mga pila ya ka mga members sang PSG. Madumduman nyo sa do ang mga pila na ka members ang PSG do pila pa lang to ka mga bakuna for COVID-19 ang ginhatagan diri sang Emergency Use Authorization sang Food and Drug Administration sang nagwa ang iniya nga report nga ginaligar pila kuno ka mga member. Okay na siya at sige no problem. Action na NAMS si Action John, no? Action John Diaz. Sige, antes ko karon isugpo na aton iyang detalye sa National arida na yun dahil kita anay sa report with Action John Diaz. Action John, mayong hapon. Mayong hapon aksyonan kag sa aton nga mga ka-action. Ang patrol karon live kita diri sa isa ka compound sira mismo sang St. Vincent, Barangay Tangob, Sulod sa Bacolod. Kung sariin nagpatagaan diri sang raid ang composite team sa Bureau of Internal Revenue, ang katapo sa National Bureau Investigation o NBI, kag ang bahin sa 13 Army. Mga tapos nila matukiban nga may isa ka manufacturer sang o distributor sang sigarilyo nga nagagamit sang peke nga BIR stamp. Amo ni kinahanglanon para aksyonan makakabig-abig nga lehitimo kuntani no ang stamp nga ini ang ginabaligya nga mga sigarilyo. Akong diri ginatamdan karon ang ginatos ka mga karton o kon box gidya hindi lang nga pakese ha. Karton aksyon na sang sigarilyo nagkalain-lain nga mga brand ini no na ilang nga ginagamit diri aksyon na ana. Sa sulod mismo sang compound may mga karton and then may mga pakete abe nga nakita kita diri sini nga mga taniona. Ang latest information naton ang bilis sang ining nga mga karton aksyon na o rather ang kapilugan sinidri nagadangat sobra to nga sa bilyon
500 million or half billion pesos auction na Sir, ano na yung ID? Ano nga na yung ID? Jonathan. Ano po yun? Antonio. Antonio Jonathan. Check kami si Regional Director ng BIR. Aminola. Sige, check kami si RD Aminola. Okay. RD, good afternoon. Action John from Action Radio Bacolod. We have Regional Director Anton Jonathan Haminola sa BIR. RD, background po, ano po yung operation natin ngayong hapon? May tip kami sa mga illegal manufacturer ng illicit cigarette. Okay. Bali po yung nangyari po, yung information po na na-receive po ninyo, they are manufacturing illegal po na mga stamp po ito. Sigarilyo, hindi stamp. Sigarilyo po talaga. Sigarilyo ang hinahanap namin. So, ang abutan namin, mga raw materials, saka fake, documentary stamp. Pag sinabi po natin illegal, ibig sabihin po hindi po dumaan sa proseso. Ganun po. O hindi sila naka-register sa BIR, hindi ka, walang permit, walang business permit. Itong mga stamp tax ito, yan. Okay. Hindi sa BIR mismo dapat bibili mo. Ibig sabihin po, gumawa sila ng kanilang BIR stamp. Gumawa yan. Kasi fake yan. Sila ang gumawa yan. Okay. Kung sumatotal po, mga magkano po kaya itong worth ng mga recovery nito? Ang sa stamp tax lang, 544 million. 544 million stamp tax na dapat binayaran siya na sa BIR. Babayaran, yung kung magbabayad ka ng stamp tax, kung sa legal, bago mo, pag-withdraw mo, magbayad ka. Okay. Para makakuha ka ng At babayad ka, makapaglabas ka ng produkto, magbayad ka ng stamp tax. Ito po sa kanila. Ito, nakalabas na. Nakalabas na. Wala pa, nasa labas na. Hindi na yan dadaan ng BIR. Okay. Ayan po. So, ito yung information po na ito. This comes from confidential informant. Confidential informant. Na pinadala po sa regional office. Oo. Pero dito po pagdating po sa bahay, may tao po, may nakabantay po. Walang tao dito. Walang tao dito. Kaya nag-break open kami. Nag-coordinate kami sa barangay. Okay. Pero matagal-tagal na po itong operation nila dito, sir. Kung titignan mo, pag tinignan mo ang loob, medyo matagal-tagal yan. Kasi punong-puno ang punong-puno ang lugar. Okay. Pero meron na po kayong identity kung sino pong nasa likod nito. Di-determine. Hindi pa po identity. Di-determine pa. Pero kung titignan po, sir, may na-distribute na yata, no? Na mga sigarilong kagaya nito. Kung titignan mo dito, wala pang finished product. Okay. Wala pang finished product. Kung natatandaan nyo, in 2019, nakahuli kami ng finished product. Yun. Hindi yun na-distribute, na padala na sa natin pinadala? For destruction yun. Okay. So lahat po ng ito, sir, mga pakete o packaging, ayun po yung... May packaging materials, may cigarette paper, lahat kung ano-ano nandito sa loob. So, ibig sabihin po, wala naman po na-distribute na illegal pa. Hindi pa ito nagagawa. Gagawin pa lang. Gagawin pa lang. Gagawin pa lang. Pero may monitoring po ba, sir? Na baka hindi lang itong area na to, merong ganito po? Hanggat merong nagbibigay sa amin ng information, meron kaming tatrabahuin, imo-monitor. Itong area pa lang po yung isa po ngayon. Kung may mga meron tayong mga magbigay ng information sa atin, yung mga taxpayer, mga taga-Bacolod. Kasi pag walang papasok sa niyan, sa kaban ng bayan, na manufacture yan at nabenta, walang makuha ang Medyo malaki-laki po. ang ating gobyerno. Ilan po nga yung exact? 44 million. 544 million. Ang value ng stamp tax. Okay. Sir, ano po yung po, appeal po ninyo, sir, sa public po, sa mga iba pong... Ang appeal namin sa mga mahal naming taxpayer, tulungan yung inyong gobyerno, magbayad kayo ng tamang buwis, at kailangan yan ngayong panahon ng pandemic. Kailangan ng gobyerno pambili ng vaccine. Ano mangyayari po dito, sir, sa recoveries ngayon? I-apprehend po lahat. Dadalhin po sa isang facility. Dadalhin. Yun po yung custody. Tapos eventually, meron kaming ititirang ebidensya para sa mga gagamitin sa mga makakasuhan.
Sir, kung if ever po ma-identify, ano pong kasong pwede ma-file po sa kanila, sir? Sa stamp tax, 265, possession of fake stamp tax. Okay. Sa mga imported raw materials, meron din siya 26, ano ba? Imported raw materials, 260 ba? 265. Under RA 265 po yan, sir. Under NIRC, National Internal Revenue Code. 265 for stamp tax. For stamp tax, it's NIR 265. Ang sa ano po, meron pang kami mga imported. Right. Sa 260 sa mga raw material. Okay. NIR 260, 265. NIRC. NIRC. Yung iba, iyaanayin pa natin kung i-determine namin kung nakarehistro ba ito. Kung hindi siya nakarehistro, may iba pang kaso yun. Okay. Itong establishment yung Oo. nila. Ito, kung nag-rehistro. Hindi siguro ito nag-rehistro. Okay. Sir, maniname po ba ninyo kung ano po yung pangalan ng distributor na ito, sir? Manufacturer? Wala pa. I-determine pa namin kung ano. Kasi ito, raw materials lang ito. Wala itong ano. Wala dito yung manufacturing na. Okay, yung magagawa ko yun. Sir, Finally po, bago po ninyo kinandak ang operation, mga ilang araw po yung monitoring para mamanman po yung lugar. Ngayon lang. Meron naman kami ano. Hindi yung ano na lang yan. I-track na namin kung anong monitoring namin. Okay. Thank you, RD. Congratulations po. Salamat. Action and si Regional Director Hamino da pa dari sa ton nga area mismo sa ning hapon. Kung at diri makita may mga gamit dari sa sulod sa karton. May mga nakabutang pa. No, may mga nagkailain nga brand sang sigarilyo. Meron din Camel. May Mighty. Dito labang gani Mighty. No, sa liwat hindi na siya nahimo ng mga product. Botsing wala pa siya nga sigarilyo na ginang itsura. Ari dari for manufacturing. Magsiling ka manufacturing, amo ni ang proseso sa paghimo sang isa ka produkto. So, diri nato makitaan ang packaging, nga din mga imported materials na kinanglanon, pero kalabanan sa ilang packaging is may nakabutang na nga mga stamp tax, amo na ang isa diri ka issue nga dapat nila aksyon na ano mo nang ginaayo nilang mas sabat puntani kag may bulan nila mismo o ang sa likod sining bodega nga ini ako na manufacturing ini kada mo damo diri may naganilapta diri nga mga stamp tax no sa sulod ari ko di actually sa sulod ng isa ka establishment isa diri ka hulot may mga gamit gid sila no nga medyo high end nga mga equipment so it's 544 million pesos worth of stamp tax amo ning ilang sumada sinidre. So ang mga recoveries nga ini pagakuhaon ini pag under custody sa BIR Action dyan. Yes. Lawig man ang ilang pag monitor anay antes ining na nadakpan kayong area do ka tamaan gid katago no. According diri kay RD, hindi ma-divulge kung tutubisan o ang sabat sa isang ulinat nga bangod na we'll keep it a secret na lang for now. Kay confidential ang gila informant, no? Bala may mga initial information nga mahimo bala mga taxpayers man. Ang gamit sila ko na may timbre sila aksyon na ano. Pero sa subong, may mga van diri, may mo ini mga van nga ini, may mga unod pagid ni nga mga ano na ang tabako na gitong sulod sa sigarilyo. Oo. May pila na ka mga van diri sa gwa sang compound. Actually, hindi man sang plastado nga compound kay kung taon naton gani guba ang gate, no. So ginapuperta nila nga ginsulod and then may pader nga daan. Di ba tadto kataas kitang pader? Ang sulod diri kitaon. No, kung maglulili kabe sa may sementado nga pader aksyon. Do balay lang gid siya. Nga may mga gamit. Kaya kung do kayo imposible nga wala taho, amo sini nga tinion kay tiyo may mga may mga gamit rin, may mga iligtaan diri, no, folding bed,
kag iban pa may linya man sang kuryente. So dakong posibilidad nga may nagkatinig kini sa dili galing kiti mo na pagkandak din nila sang raid wala di sila sang may naaktuhan sila katingan. Sila what ay dito pag pa mo kutanon kay wala na doon Philippine Army ang ilaging coordinate. I don't know why nato pumangkot ka RD ko ng police na coordinate Manila bala. No. Kasi wala diri police pero naka-coordinate sila ya sa may barangay. So pa man ang pinaka-diri nga update sa ginalkasa nga raid sang BIR NBI kay Philippine Army diri mismo sa area sang St. Vincent, Barangay Tangob, Surad sang Bacolod. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasubutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:47 kag amuyad to mga ka-aksyon ang detalye man sa ginflash ni Action John Diaz agon sa sining operation dako naman 544 million sa kadugay na sinadra gali nga area subong nagkalaan gid na discover gid kasi ulang may nagbakala sa ila kag nadakpan gid nga do kalain sang sabor ati didto gid nagreact tubtog nga do pareho man sang bypass may gamay lang kita nga ideya gina-share man na sa aton sang mga operatives mga police bala no nga kun kaisa gina-test by ina nila tubtob yang asta nga mahibaluan na nga muna positive ang ila yang target sa sini nga mga operation. Siguro pila man ni ka nung ginhimo sa nga iya ka BIR, iya ka NBI and sa coordination man sa nga army and the barangay also kay ti hindi man kadali-dali penetrate kung wala ka iyasang lisensya no sa mga concerned agencies nga ara dira. Okay? Sige, ang dugang pagit sina karon nga detalye i-report man ina ni Action John Diaz sa pila ka public affairs program sang Action Radio Bacolod. Ayo lang ko sa aton nga mga ka-action, hindi ko gid mas sa inyo ang aton nga mga balita sa national. But anyway, i-standby lang na karon kay may ara pa ina sa dugang kita nga i-share sa inyo about sa mga national news naton kag try to visit na lang sa amon nga Facebook page man, okay? Ang Action Radio Bacolod page kay i-post na lang na indayan. Sige, 1:49 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa akon iya nga pagbalik. Wala ko man ang lawag kung anong akon nga istorya karon dili sinyo. Secret lang danay apat. Sige, sa mga ka-action nato ng aton nga topic sa akon nga pagbalik para sa aton nga FYI. Pila ka mga tips para kuno yang feeling fresh kita sa gihapon even amo ni ang babatsagan naton nga tama ya kainit sang panahon. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Kag babalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri na kita sa pag-share man sa inyo sa sumong esing hapon sa aton man nga FYI. Aton FYI portion ang aton nga topic sa siniya nga tinion. No? Tips para kuno nga feeling fresh kita sa gihapon sa pihak sang mainit nga shampoo. Pero ang akon nga tingog do ka. Pasensya gid pangayo gid ko, pasensya sa mga ka-action naton. Do wala puwersa si Inday Ann sa bungin. But anyway, balik kita diri sa aton iyang topic. Okay, for sure, nabulang nga. Do kalawig subong sa nga init, no? Init sa panahon, no? Kalawig kayo, pero ang maning time kun kaisa sa aton nga do halos galibog ang ulo ta kung diin kita makadto kay man bag-o pa lang ka nakapaligo ginbalhas ka naman kay grabe naman ang ginot nga imo iya nga mabatsyagan. So inabalang nga kung sa Tagalog pa malagkit na feeling ko, no? Meaning tamaan iya si imo ka do ka pilit bala sa feeling mo kay ti ang kaisa na malhan ka dara ka balhas na do ka budlay, di ba? But anyway,
Number one, kuno nga dapat naton himuon para nga do ka feeling fresh kita sa piyakyasang mainit nga panahon. Number one, nga pwede kita dara nga maglakat-lakat. Kay diba, ang paglakat-lakat makonsider ini siyang exercise. Kag kung na ikaw dira medyo dako-dako gid man ang imong lawas, maburubugat na para sa imo, ang simple nga paglakat makabulig na ina sa aton kay wala lang kita tod kahibalo, mambalang na nga ay naglakat-lakat ka nabuhinan gid man ang imo dira nga kilo. Ay wala ka lang na kahibalo, wala ka lang na kahibalo. Kung may nag-judge dira sa imo kay tungod amo lang ng imo nga ginahimo, don't mind them. Kay nga kung isip-isipon, bala ikaw yang gadalas ang lawas mo, 'di ba? Kung isip-isipon, ikaw ang gadalas ang lawas mo kag kung ikaw man na iyang magabatsyag, okay, inabalang maglakat-lakat, kung mabalhasan ka, do ka nami sa feeling, di ba? Nami sa feeling kay di pa matsyag mo, do nagmagaan ng imo iya ka lawas, even though, nga tikon magbutang ka man sang self mo, matungtong mo da sa kiluhan, do paglanta mo, wala gid man buhin, pero sa imo iya ka ugalingon, na feel mo ang kamagaan. Diba? Nasaan nami. Kag best gali pagid ang paglakat-lakat as given siya gani nga exercise man sa aton. Kundi ginapa-refresh siya ini na gina-refresh siya sini hindi lamang or hindi ang aton iya nga lawas kundi ang aton nga kaisipan. Okay, di ba kung maglakat-lakat ka dira damo ka may makitaan nga makapa bala si imo makapahok sang imong atensyon kag malingaw ka man sa pagarulantaw-lantaw dira. So makabulig inagali kay nga ang paglakad-lakat dira nimo na magabulig ina siya agud iyang sa manami or para sa manami nga flow sang aton iya nga dugo sa aton nga utok para nga maka-function ina sang maayo. Ang ikaduha, mag-inom sang madamo nga tubig. Siyempre basic na ina sa aton nga kinahanglan naton mag-inom sang madamo nga tubig kay parang mabalik ang fluid nga aton iagin pagwa or example nagpangihi ka dira mabalik ina siya kun insyaktuhan man ang aton nga ginainom iya nga tubig kay may times nga amuning tig-ilinit baw ang ginapangita man didto yung mga soft drinks. So ang ginapangita dapat sa aton ilawas tubig. Tubig ang aton nga kinahanglan kay man ang tubig amo na ang makabulig sa aton agud nga hindi kita ma-dehydrate. Kitaan mo kun kay isa magmasiling ang doktor, di ba? Number one man gani nga ginaano sa doktor, di ba? Maglantaw sa aton may sakit kita or whatsoever. Makita nila nga do ka dry sa aton nga panit. Number one dayon nila nga gina-recommend sa imo or maginahambal sa imo, inom ka damo tubig. Inom ka damo tubig kay ang imo nga imo nga panit naga-dry. Ang imo nga guya ka hindi nami lang tawon kay tungod nga kulang gani isang water. Amo na galing mabulig man. So magluwas sa sinayang mabulig sang tubig sa aton. Isa pagid sa mahatag niya sa aton is ginapa-refresh kita sa piyak ang tama kainit sang shampoo, ginapa-refresh kita, di ba? Kung makainom kita gani sang tubig, bawdo ka nami sa aton feeling. Pero panugyan lang kung halin ka sa tama kainit nga lugar or nagsulay ka dira sa kainitan, hindi mag-inom bugnaw. Hindi mag-inom sang bugnaw kay basi blagulpihon ka lang da ula man naton yun na pangayo pero damo ginabalang cases nga diretsyo nagakapatay bangod iya nga nag-inom sang mabugnaw nga tubig. So dapat ang ginapanugyan ginagani
ang inumon nga tubig ang alabaa bala na kay ginaano ya ka ginapabalhas kaniya amo na gali may nabasahan ko na ang article kay actually na share ko man na sa inyo so, kung na nalipatan nyo ti inyo na na ya ate joke lang na ang ikatatlong mag-usar sang lemon essential oil. Oh, okay. Maniko no kag-refreshing man ang paggamit iya sang lemon essential oil. Bangod ang paghaklo sina, nagapakalma sa aton. Ganubo ang temperatura sang lawas kung relax o kung hindi ini-stress. Kung halin sa mainit, no? Mainit sa kaininitan or hindi gani halin ka dira sa pagbais-bais nga nagainit man ang imo nga ulo, nagainit ang imo ulo, okay gid nga magamit ka sang lemon essential oil. Pero pwede man nga maggamit sang eucalyptus ka rosemary oil. Kaya dumay pareho laman ini sila iya nga mga benepisyo. Depende sa imo iya nga gusto nga mapanimahuan or mahaklo bala. Okay, may ara na kon kaisa nga mga oils bala nga nagapakalma sa aton, 'di ba? Nagapakalma sa aton kag nagapabalik sa maayo naton iya nga mudo. Ang ikaapat, magkaon sang masustansya. Ang pagkaon sang masustansya, dako ina nga bagay, no? Para iya nga mapabilin nga fresh, bisan nga mainit ang panahon. Pero dapat maghalong sa mga pagkaon nga ginakonsumo. Dapat ang pagkaon dira mga utan, prutas, nuts, kag iban pa iya nga mga masustansya nga mga pagkaon. Amo inang aton iya nga pilion. Kung kaisa o galing kay doon digid malikawan, makabakagid mga junk foods, no? Talagsa lang manindayan. Talagsa lang, pero ang talagsa, wagas man balang kaon, ha? Do bawing-bawi, gid. But anyway, okay lang na to nga magkaon ka sa mga junk foods, pero pila lang, na? Na blang, kumbaga, sa isa ka bilog dara nga mga nga pagkaon nga mga junk foods. Jutay lang dang imo kaunon. Pagpatamaan, mas more dapat ya sa mga sa mga masustansya nga mga pagkaon. Kay siling nila kung nasobrahan ka man kuno nga amo na mga masustansya lang ang mga pagkaon imo nga ginakaon do pareho na ako nga do mamanol ka man blahaw. Di okay man nga magtilaw-tilaw ka man sa mga junk food para yan nga mag-balance lang. Galing kay ang iban nasobrahan. Ang ikalima, husto yan nga oras ng pagtulog. Ang husto or ang pag husto abi ang imo yan nga pagtulog, ang oras sa imo nga pagtulog, dako ini nga mabulig sa aton. Agud yan nga mangin fresh kita. Kay di ba? Kung nagkapahuway kita gani, kung nagkapahuway kita, relax kita. Pag bugtaw naton sa aga, do ka nayanaya, no? Kawagaan sa feeling. So, isa na ang mabulig sa aton. Kung may ara sang nagakaigo nga oras sa pagtulog, kay ginakalma ang aton iya nga lawas, ginakalma man dirang aton nga paminsaron, pagbugtaw naton, bisan ano iya kainit sang panahon, pero do hindi ka bala mga apektuhan nga do hindi ka dira magpasingit agad-agad. Amo na ang pilaman ka mga simple hacks, 'di ba? Sa aton para nga feeling fresh kita sa gihapon sa piyaksang mainit nga shampoo. Alas 2:11 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live, dugay-dugay lang na ha ang inyo dira nga mga mensahe. Siga, standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, diri naman ako sa pagbasa iyasang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma.
Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong bigat. Okay, ang aton yung letter sender sa suwo nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Ethel. Kagang sulat ni Ethel nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Ethel, 32 anyos. May boyfriend ako sado apang ginagaw siya sa akon sang iya asawa na sa karon. Nadala abi ang akon boyfriend. Kag napabusong niya ang babayi tita. Rason na ako na lang mismo ang nagpalayo sa pihak nga masakit ini para sa akon. Natabo ini tita 4 ka tuig na ang nakaligad. Kag subong may ara na ako sang bago nga boyfriend. Ginkalimtan ko na ang ex ko kag ang ginhimo sini o kon ginhimo niya sa akon. Apang isa ka best tita, nakibot ako sang ginsulong ako sang iya asawa. Kagin ako sahan nga sekreto kami kuno nga nagakita ay sang akon ex. Butang nga wala naman sang kamatuoran. Abi mo tita, nagapasalamat ako sa akon nga boyfriend. Tungod nga wala siya nagpati sa mga akusasyon sang asawa iya sang akon ex-boyfriend. Ang natabo gali tita we, na tukiban ko nga naglas ay nagali ang akon ex sa iya asawa subong. Rason nga nagpensar naman ang iya nga asawa nga basi bala nakigbalik sa ako ng akon iya nga ex. Apang ti sa akon titaya wala gid ina sang kamatuoran. Problema galing tita. Nag-iskandalo ang ining asawa sang akon ex sa atubang sang amon tupad balay. Ining tita didto sa iya halay singgitan sa gwa balay nga nakabati man ang amon iya nga mga kaingod. Ang hindi ko mabaton tungod ginhambalan niya ako sa mga masakit nga tinaga. Ang pamangkot ko sa karon tita, pwede bala ako magdemanda? Sa
salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat Tita We. Tagpadala, Ethel. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Kag amuyad to mga kaaksyon, ang sulat niya ginpadala diri sang isa man naton ka letter sender. Ang iya nga pamangkot kay daw okay lang kuno madibanda siya. Ining pasakaan niya ni guro sang sumon ining asawa sang iya ex-boyfriend. Pag kung ikaw gid man bi, di ba? Bisan tuod hindi matuod ang akusasyon, pero ti ikaw yan nahuhian na mga masakit ng mga tinaga. But anyway, sa ako nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-aksyon, ako naman iya pagabasahon ang mahatag diri nga advice ni Tita Wilma, and also pwede man kamo maka-participate, pwede kamo kapadala sa inyo nga mahatag nga advice sa aton letter sender paagi sa Facebook Live. Okay? Hindi na lang sa Facebook Live po kay para dasig. Siga, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Sa ito man dira mga kauturan, kung Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Mayong hapon sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live. Sakay, oy, pare Jonathan, kamusta dira kay Kumari? Mama Mary Joy Puentebella. Kay Ma'am Miss Atia Kim Eriman, good afternoon man. Naga-monitor dira iya sa may Banwas ang Morsha. Kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Ma'am Yvonne Boisher. Thank you so much for the star. And tapos naman siya kuno iya share. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon. Happy birthday kuno. Happy birthday kay Ma'am Editha Inares Simundo. Thank you so much, gada. Sakay Ma'am Jean Hisulgon, mayong hapon man. Kay Raymond Ligaspe Penida, mayong hapon. Marina Econo Family. Kag ginagreet naman si Lula niya Erlinda. Sige, happy birthday kuno dayon sa iya. Para sa May 15. Sige, advance happy birthday. Kay Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Kay Ma'am April Joy Buenaflor Gaston, good afternoon. Action on silently monitor from sign on to sign off.
via Transistor Radio. Keep safe lang always. Thank you. God bless. Energy Fans Club. Ma'am Inday Blaza, mayong hapon. Jefferson Mark, good afternoon. With family Miladona kag family Perdigen. Sige, salamat. Sir Elmer Boyat Villamor, mayong hapon man. Nida Carbajosa Katubig. Ano yung report? Grang. Christopher Redfield. Ang hapon na si Muhana. Sakay, Ma'am Emma Alquala Kelstrom, mayong hapon man, nagalantaw siya subong sa Sweden. Stay safe and God bless. Si Sir M. Bong Campo, mayong hapon. Sir Malili Oligo, naga-monitor man. Tamyaw si Ma'am Vanessa Mayo, si Ma'am Kelly Jelly, si Sir Noel Amar. Sige, kay Ma'am Corey. Hindi na akong baluhaw. Ma'am Corey Vidahan, naga-monitor dira sa Kuwait. Ang ako niya avid listener, Ma'am Virgie Alpinda. Mayang hapon dira naga-monitor sa Mycelian Home. Salamat, Gid. Kay si Ma'am Selbeth Yap. Wala pag-Japon si Tita Web. But anyway, pray lang natin, okay? Sam Sien, watching live Kilantang Hukson, Aldamar Rande, Nelda, Roldan, Samantha, Sian Clark, Nero, Lyra, from Progreso, Binalbagan. Sige, salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Indayan. And this time, diri kita sa pagbasa man sang mahatag iya nga advice ni Tita Web. Sa aton letter sender sa subong iya nga hapon sa kay Ma'am Ethel. Mayong hapon sa imo Ethel. Kag salamat sa imo ginpadala nga sulat diri sa This Is My Life. Ang imo sulat nagasiling nga ginaakusahan ka sang asawa si imo ya ex-boyfriend nga nagapakigkita sa iya o kung nagapakigkita ka sa iya bana sang patago. Bangod sini, masami kaniya nga gina-iskandalo ka ginahambalan sang masakit sa atubang sa madamo nga tawo. Actually, Ethel, may diretso kagid nga maghimo sang aksyon o kung magpasaka sang kaso batok ining pag-iskandalo sa imo sang asawa sang imo ya nga ex. Ang panugyan ko sa imo nga ipadangat abi ina sa barangay ang ginahimo sang babayi. Kaya dapat mahibalaan sina nga babae nga hindi husto ang iya ginhimo. Wande mo siya bala mareklamo sa barangay, agud nga mapatawag siya kag makakomprontohanay or makakomprontahanay kamo para maathagan ang tanay. Hindi pagpabayi nga maanad siya kay basi
ang isa sa nadir ka problema, ang isa ka issue basi magpati balang iban nga matuod ang ginapasibangod niya sa imo. Samtang temprano pa, kinahanglan mauntat na inang ginahimo sang sina nga babayi. Maghimo ka sa nagakaigo nga aksyon para dira. Kung hindi ka mo makaaraglohanay sa barangay, ang panugyan ko, kung makasarang ka man lang, magkuha ka sang abogado para mapasagaan mo siya sang kaso. Bangod may rason ka, maghimo iya sang legal nga aksyon, batok man sa iya nga ginahimo. Okay sa akon gani, bisan ako magbasa, sa pagbasa ko pa lang sang ginpadala diri ni Ma'am Ethel. Para sa akon niya may right si Ma'am Ethel, makon mo nga imo yang nga kaugalingon pakahuyan kadara sang iban nga tawo, no? Tapos tamo pa makabati inyong mga kaingon balay, ano na yung paglantaw nila sa imo. Mayo lang ko ng mga imo mga kaingon balay naka-ensyende, di ba? Naka-ensyende, nakahibalo sa sitwasyon. Pero inang mga kaingod mo abi nga utruman munang budlay. But anyway, Ma'am Ethel, salamat gid sa ginpadala mo diri iya nga sulat sa This Is My Life. Kag kabay ang kaangay man sila nga mga sitwasyon, nagahatag man gabay sa mga tagpalamati nato, no? Nga nagaproblema sa mga kaangay sila nga sitwasyon, nga inabalang gulpi lang daraya gin sulong. Ginsulong sa sa kabudlay, no? Basta lang nga imo iya nga sulungon sa asawa, sa imo iya nga ex-boyfriend. Wala kam lang nga gani ka pangaman, ang lain pa nag-iskandalo pa sa tubang ninyo balay. Kabudlay sila. But anyway, sa liwat, Ma'am Ethel, kabay nga makabulig ina sa imo, ang ginhatag man iya nga advice ni Tita We para sa imo nga problema sa karon. Alas 2:34 na kita, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. And this time, standby sa aton iya nga mga ka-aksyon. Kay diri naman kita mag-share sa inyo sang aton iya or first part sang aton iya nga horoscope sa subong nga hapon, sa subong man nga adlaw sang Martes, Mayo 4, tuig 2021. Unahon naton ang mga Taurus, Abril 20 tutong Mayo 20. Sa kapisan kag pagtinguha, maangat gina ang imo iya nga pangabuhi or pangabuhian. Madasig man ang benta sa imo iya nga negosyo. Kaayo hadira ang tago sang imo iya nga kwarta. Agud nga hindi mabutang sa alang-alang kung hindi mausik ang imo yagin pangabudlayan. Para naman sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 29, 55, and 11. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tapos Hunyo 21, madayon ang pag-abot sa mga investment. Tunan sang maayo, antes magperma sang kontrata. Ay, makaangkon sang me time. Meaning may ara kaya sang imo kaugalingon nga oras sa karon. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 41. Lavender is your lucky color.
Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, mag-aabot ang tawong isa kamapisan. Gabulig si imo. Sila ini ang mga cooperative component sa imo nga proyekto. Yan sa mga Cancer, hulat-hulat lang kay dugay-dugay may mag-aabot na sa imo nga bulig. Kag panugyan, halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Cancer, lucky numbers 44, 56, 15, 55. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Pangitaa ang feel good emotions. Mangibabaw gid ina ang gusto nimo. Kag ang mga Leo kuno subong nagasaka ang inyo nga income. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 31. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, tun-an ang emosyon. Gamita ang imo dira yang mga eksperyensya sa kabuhi, gamita dira danay kag para yang amo na makabulig sa imo, para yang para man sa imo yang kaayuhan kag sa imo yang mga isig katawo. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 44, 55, and 11. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, sanay ka na kuno sa imo iyang blankong diin dito mga mabudlay. May mga kabudlayan. Dira kay imo iya kay duga ka challenge kapag hid. Kag ang manami sina kay mas more kabalang nga nagaka-challenge, mas madamo man nga mga oportunidad ang nagaabot sa imo. Dami na kay nagabulig ina siya agud nga mapa-improve pagid ang imo iya nga kaugalingon. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 58, 21, and 55. Raspberry red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Si Aksyon Dennis, nagahulat-hulat. Sa karon lang imo kay sa pagbalik ko. Sa second part pa ng imo, mo, Sagittarius. Sagittarius, kano si Dennis. Dennis Richard Tebor Roma. Monitor ni sa subong dira sa may San Enrique. Sige, salamat gida. Dugay lang ha, bantayan mo kayang balya manilag tabi karon sa Sagittarius. Sige. By the way, mayong hapon gali dira sa may RTN office, nagasigabong da subong ang Aksyon Radyo. Para nga pag-monitor sa ila yan ni Taminda, sa ila ni Tanida, kay ng Joy, kay Kapid, ng Larry, ng Norlene, kay ng Christine, kay ng Gigi, kay ng Diane Alvarez gali sa may Cabancalan City. Also, sa kay to Romulo Batan, always man ining naga-monitor ang akon nga beloved father. Naga-monitor dito sa may sa Sitio Cabura, Barangay Felisa, Bacolod City. Ano na nga pagpamati pa. Mayo lang ako nula na off sang akon nga hinablos.
Well, nagapatuyo sa kagapo, nagapamati sa sakay Action Dorel mo. Nag-idol yan si Action Brian. Sige, alas 2:41 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton iya nga mga ka-action. Para sa mga nabilin pa naton, nga mga horoscope. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng
Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bako. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa inuha naton ang sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Bato na ang mga offer, kay bisan gani nga kag dapat mangin committed ka para dira. Okay? Mahimo nimo ina kag ina ang makabulig sa imo para iya nga
magaangat ang imo nga pangabuhi. Tinguwaan nga makasave ka dira sang kwarta. Kay not all the time may ara ka lang sang bilin. Okay? Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 33. Purple is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, kay Dennis, Sagittarius sa kunong mo. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, mangin memorable ay or ang pag-upod ninyo isang bilog nga pamilya. Siyempre, kung na bilog gani, or kompleto gani ko no ang bilog bala nga pamilya, kanami isa feeling, kanami isa feeling, inablang kung sa nuhanay, laman ka mo abi makakit-anay. Kag sa mga Sagittarius, di dira magkaon sa nga pagkaon nga ginabawal sa imo, kay mabudlay na nga supakon kay base amo pa na ang makapalain sa imo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 15. Hot pink is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, mag-meditate. Agud yan nga makakonect sa kaugalingon nimo nga feelings. Hatagan or pasugtan dira ang gusto nga nimo yang nga himuon. Maghalong lamang. Sa mga Capricorn, lucky numbers 56, 43, 28, 13, and 22. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, napalibutan ka sa karon sang kalipay nga imo nga nahandom. Pasalamatan ina. Bangod ina ang mangin alagyan. Para iya nga ikaw ang mag-ayo dira bala ang imo nga sakit nga ginabatsyagan. Malipayon kita. Ito bisan pa paano bala madula ang kasakit kasakit nga feeling nga aton iya nga ginabatsyag. Sa mga Aquarius, lucky numbers 12, 22, 27, 36, 41. Citrine yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ang gratitude kag appreciation palabot sa tawo nga deserving. Matuman ang imo nga handom basta magtingwa ka lang kag updan inasang kapisan. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 46, 29, 55, and 11. Fire red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19, kinahanglan ni pangibabaw ang kaayuhan. Para ini ang batunon. Para ang mga tao bala sa imo day palibot. Ang tao ko no mabuot. Ang imo dra nga mga katupad. Namo magapalapit sa imo. Ang isa pa Aries, hindi ka dira pangbintaha sa imo dira nga mga kaupon. Trabaho alang yang imo. Hindi na pagilabting iya sa iban. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 11. Neon green is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Aga mo yato ang aton nga horoscope sa subong man nga adlaw sang Martes. Standby sa aton nga mga ka-action. Dili kita anay sa aton man nga orasyo, Imperata.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, dili naman kita para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kulabos na sindayan sa oras. Apang antas man ang tanan. Dari kita anay sa aton iya nga Bible verse of the day. Gikan sa Acts chapter 1 verse 14. They all joined together constantly in prayer, along with the women and Mary the mother of Jesus, and with his brothers. Sa ngalan sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ninyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!